In our little way, we can help para mag-active naman niliwat ang music scene sa Bacolod, you know. Kay I believe nga you have to level up as a musician, diba? You have to be an artist. You have to write your own songs, create your own music. Clap your hands, everyone! So! Magahod, masanag, maduagon. Tipikal nga Sabado sang gabi sa 17th Lacson Street, syudad sang Bacolod, apang hindi kaangay sang iban nga mga resto bars, diri sa lyrics, nagatililipon ang mga artist kag musikero, agod ipakigbahin ang ila mga talento. Intro. Ako gali si Ed Maraflor, isa ako sa composer diri sa Bacolod and also a musician for many years and honor ni sang Lyrics Resto Bar. About sir sa Lyrics Resto Bar, saan ni siya sir natukod kag nga 2023 na? 2023. bago pa lang na siya gali. Sa mga 2 years pa lang. Actually, yung spur of the moment lang, niwala ginina ako, gipanuman, pero isa na sa mga bucket list ko muna. So when I have the opportunity, actually yung main purpose ko na is para sa mga artists. This is like more of a artist hub, no? Yung mga poets, pwede din sila discuss without being judged. An artist, kinabuli ako naman yung mga artist niyo nga mabutang din sila sa mga, and they sell some of their paintings here, no? And especially mga musicians, kay sang bata pa ko, gusto ko na may amusan ang lugar, pero never gidi sa una ara sa Bacolod, no? Yung mga party lang dito na. So paano naman yan sa mga artists yung they want more on the artistic side, diba? It's not all about party and drinking lang tanan. So this is a safe haven. This is their home muna. Doon na sila pwede maka-express. Yeah. Mabiskan baguhan ka, pwede ka may mga instruments may arada, kadto ka lang if you want to sing your heart out, go. Diri masami nagakitaay ang mga local artist ka mga banda sa syudad sa Bacolod, hindi lamang agud magtukar kag magkanta, kundi agud mapakigbahin man ang ila original nga mga sunata. Ini ang isa sa mga rason kung nga agin tukod ni Ed Maraflor ang Lyrics Resto Bar. Hindi lamang sa Bacolod kag Negros Occidental kilala nga musikero kag composer si Maraflor, bangod madamo na ini sa mga original compositions nga nakalabot na sa national kag international level. Ang kanta sini nga 2 ang nangin second runner-up sa Bombo Ilonggo Music Festival 2016, nangin finalist ang iyagin compose nga No Batteries Required sa kaangay man nga tuig, kasubong man ang ginsulat sini nga Someday When I Am King sang tuig 2020. Nagdaog naman ang iya kanta nga Loco de Amor sa Philippine Pop sang tuig 2018. Bangod sa iya talento sa music ag composition, nakapakigbahin man ini sa Canada Music Festival. Apang paano gid sinibula na diskubre ang iya pagkahuyog sa art kag musika. When I was young, hindi mo ko mag-excel gid sa sports and sa mga ROTC or something. So like when we were sang bata pa we try to find our place in the sun, no? So nag-try ko sa music, kay buto nga daw may piano kami sa balay, nagatumog na ako I can make melodies out of it. So muna nagsugod nagmusikero ko. At the same time, gasulat-sulat naman ko sa mga poems bala. So as a musician, though hindi ko sagad gid bala that much how. So I realized na the best way para to uplift or to level up my game is to combine ang ako nga nabalan sa music and poetry.
So I started writing songs. Actually, isang sugod-sugod hobby pa man lang, no. So tapos na-realize ko when I was playing in the band, sabi ko sa mga allowance ko, muning the best way to find income. Nga you don't have to sa mga paperworks and everything, no. Tapos hindi ka na magulat 15 days para mabayaran sa sweldo, pagkatapos may sweldo ka na. So I think being a musician is the best jobs. Ano, That's sir, ang imo nga band, sir? Ang band ko giri is 11th hour, no? 11th hour. Ever since, sir? Sa Subong? Actually, na-exist man sa Subong. So, ako na lang remaining member. So, nakapa-Japan naman kami. Tuloy nag-start kami sa Manila. Nag-fronta kami to sa mga artists like sa kaila ni Regine, Jaya, and So, tapos nakagwa kami sa Nagoya. Twice sa Nagoya, doon sa Tokyo. So that's how ang journey namon sa 11th hour. And until now, may mga gigs kami gyapon, and thankful gid nga through the years relevant kami gyapon diri sa music scene. May banda ka pag Subong, sir? Or amo na yung may banda ako sa mga Elgardo, amo na siya nga do bago naman ang upod ko si Jill, ang amigo ko. And lain naman nga approach sa music. So, we have to upgrade man sa demands ng time or else mabilin ka. So, since music is dynamic, it's ever-changing. So, you have to reinvent your sound. You have to reinvent your style para sulod ka magyapon sa uso. Ikaw ang ko, ako ang akong nga hinahandong. Ikaw pala, adlaw ang ako ang hinahandong. Magluwas sa lyrics Resto Bar, nagtukod man sa kaugalingon nga recording company si Miraflor para sa mga artist diri sa syudad sa Bacolod. Ang LSS Music, na siya ang bago naman put up nga daw recording company. In a way, kanutar ko kay imagine ang mga taga Bacolod, no, damo na nagsilikat ng mga taga Iloilo, ng mga artist, mga taga Cebu, even CDO, Davao, di ba? Pero din sa Bacolod, wala kita legit nga artist national, no? So nag-tie up kami sa Unstable Records, which is Sony. Sa Sony Records. So, ang Singapore-based na siya nga pwede di ka record, and we're planning to put up a studio man dire. Actually, damo na kami mga artists din nga na-sign, like Jeremiah, Monday Cleaners, and everything. So, in our little way, we can help para mag-active naman niliwat ang music scene sa Bacolod, you know. Rekendall, they have been like 10 years now. Happy ko nga nag-transfer din sila sa lyrics kay manang ilang goal, which is para buligan ng mga aspiring musicians, mga composers to have a venue for their art. Rekindle PH, ginobra na siya na po naman si Ed. Nang ginobra siya for initially, gusto namon ibalik ang poetry within Bacolod. So, ang platform is for poets, and then eventually, since most ng poets gato Carman, gin-integrate na lang namon ang mga banda, mga performers, and then eventually nag-evolve na lang siya like visual arts, nagtanan. So, ang event is focused on starting artists nga wala venue pagid bala. Nag-start kami 2015, so ika-10th year na ninamon. But ang anniversary gid namon is October, which falls sa normally Mascara. Put up kami safe space for composers. So may team nga kapangita mga artists then patukaron or pa-performon. Though kami ang middleman sa mga venues kag sa mga starting artists nga hindi makakita venue. Bangod sa teknolohiya, mas mahapos na sa karon kung ikumparar sang una ang pag-produce kag pagpakigbahin sang original compositions sang mga artist. Kag isa sa mga amat-amat na nga nagadalasang pangalan sang syudad sang Bacolod sa national music scene, paagi sa digital platforms amo ang banda nga Do Baby. Hi, we are Do Baby!
is the bassist of Do Baby. I am Reese, the vocalist of Do Baby. I am Isaac, the guitarist of Do Baby. I'm Josh, I'm the drummer of The Baby. Nakilala ko ang Do Baby last year. Last year, bali manog 2 years pa lang subong. Ga matamat kami. Nag-start kami sa akong kwarto. Sa subong dra kami Japon go bra kanta. Bali ga practice kami go bra kami songs, ga-upload kami sa Spotify. And at the moment, mayara kami 50,000 listeners. Among pinaka-maximum siguro is 150k listeners, monthly listeners. Gakuha ko inspiration sa song sa human experience. Bale, tanan na siya nga kanta. Hindi man siya akon good experience, pero experience sa gakakuha sang tao sa earth. For example, ang feeling nga maluyag kasi isa ka babae, ang feeling nga ma-broken hearted kasi isa ka tao. Mga mo na, human experience in general. Kalabanan sa mga miyembro sang banda ang nagapadayon pa sa karon sa pag-eskwela. Gani paano ay hanila gina-manage ang tiyempo sa pagtuon kag pag-pursue sang ila nga passion. Absent eh. Pero pati Kasi before mag-start ang semester, kayo na naman schedule naman sa school nga kung 5:30 pababaw, buwi na namon. Tapos kung practice kami, gabi man natanan. Pero kasi kung may klase gid kag importante kitang gig is una ta kitang kwarta Sacrifices. gid. But man siya pero ginakaya. Nga importante suportahan ang local music diri sa Bacolod. Ever since pag-ubra namon sa Do Baby, ang magiging namon at gina-advocate gid is to support local music. And I believe important na siya kay from local, dira gasugod ang tanan nga national artist diri sa Philippines. Nag-start gid sila as a local artist. So mas nami gid kung kita tanan, mga tao nga gatanaw di subong, suportaran tagid ang aton, ang lapit sa aton, mga banda nga gobra man kanta na hindi lang muna mga tao, mga mga perform man ba lang ang mga banda. Suportahan ta sila kay through that bless nyo sila as an artist. Also, gina-encourage nyo pagit ang iban nga artist to do more. Laing gid kung may local artist tayo nga magsikat ya kay siyempre ang Bacolod yaw hindi pa tayo kilala sa ibang nga lugar. Ang amon goal is madala ang Bacolod bisan ding nga lugar. And recently mata naman paving way sa tanan nga local artist sa Bacolod. Kami ang first nga Bacolod na nga nag-perform sa 70s Bistro kag sa Cozy Cove. So yes, sir. Encourage naman na tanan nga delay local artist sa Bacolod nga. Sige yan nyo lang. Bisan lang may kapamati sinyo gamay TF nyo. Padayon lang kita ya. Kaya makikalatuan kita. We need to support each other, kid, especially sa mga local scene di sa Bacolod. Diba? Support. Mas mayo gid like mga mo nga event subong Hurricane Doll, may songwriters night. Hopefully madamo. Madakong community and support each other gid. There will be days gid to nga do nothing is going right, especially in making art. In those cases, you just have to go on. Go on. Biskan kasakit sang feeling nga why may gatulog mo, there will come a time where everything that you worked for will pay off. It may not be like monetary ang gain, pero you will touch a soul somewhere. Madamo ang mga talentado kag porsigido nga mga musicians kag local artists diri sa syudad sa Bacolod kag bug-os nga Pilipinas. Apang kamusta naman ayhan ang suporta sang gobyerno sa ila? Suno kay Councilor M. Ang chairman sang Committee on History, Culture and Arts sa Sangguniang Panglungsod sang Bacolod, nagpasar ini sang isa ka ordinansa nga naga-establish sang Creative Industries Development Office sa idalom sang Office of the City Mayor nga magaserbi nga focal point para sa pagplano, pag-implementar kag pag-coordinate sa mga activities may kaangtanan kag bilang pagpakita sang suporta sa creative industries sa syudad. Ini ang napasar sa Sangguniang Panglungsod sang Pebrero tuig 2024. Apang sa pagtsekyar sang Bombo Radio, tubtob sa karon, wala
paini matukod. No offense man sa mga politicians, sa mga natano, kasi they invest sa mga infrastructures and mga things. Pero sa cultural aspect, dapat maaraman dapat kay, like I said, like artists are starving, you know, ang amon nga talent pidi mostly sa monos sang 20 years the same lang gyapon sa mga ano. So hindi man namon ma-blame ang mga iban nga mga venues kasi syempre struggling man sila, pero kung may a little help lang tani sa mga cities nga muna nga in a way like programs for the musicians, no, mga musikero nga pure nga mga musikero, wala mga SSS, wala mga ano, they just living day by day. So dapat mayara mo sila mga other source of income in a way. Galing kung musicians ka lang, no, iba nga wala ganun mga PhilHealth, wala mga tanan. Pagkatapos mo, kung wala ka na, kung laos ka na, wala ka man retirement, wala ka man. So I think we should give more importance and ano sa mga artista kay, diba, they invest their lives, they invest their time and all their talent para sa ilang craft. So they deserve the respect, they deserve an appreciation sa aton nga government. Ang goal namon is to keep ang passion sa art alive nga. Kay sa totoo, we need that little sparks ang mga tanan-tanan ng mga artists to create a fire, burning desire and passion sa kung sa madula ka man, in a way madula ka gana when you're not like earning, you're like spending. Like for example, ang mga artists no, they spend sa ilang mga canvases, they spend sa ilang mga watercolors and everything, kundi sila makabaligya, di ba? They create something out of nothing. But at the same time, kung sa deficit pa sila, wala pa sila, di ba? Imbis nga may income sila sa what they are doing. Kaysa una, naka-art auction man ko sa may US, layo-layo gud yung mga prices sa mga arts on how they value arts compared sa aton, di ba? Kung isa sa aton, kung isa pangayo. Wala, do pangayo na lang ang bili, di ba? Kaya tungod friends ko, no, gakaon man ang mga artist, di ba? Gagasto man na sila, they have their bills. Like, for example, kung mga artist, mga musikero, kung isa, pwede matukar ka sa akon nga, no, libre lang. Okay man na tani in a way, pero not all the musicians are may kaya, di ba? Sometimes that's the only source of income they have. So sometimes ginatiway lang permi kay because they thought easy lang tanon nyo lang na easy, but they invested years and years of their lives to master their craft, di ba? Sir, ano ang imo ma-advise sa mga aspiring artist? An expert in anything or in everything was once a beginner, you know. We have to learn to crawl and learn to walk until we learn to run. No? So sugod-sugod, not all the musicians or the artists are like Mozart nga 3 years old pa lang, sagad na yun. No? We have to do the hard work. No? The more we do it, the better we become. So it's a trial and error. No? Through the years, if you are really passionate enough sa imong gusto, mamayo gid, mamayuhan ka gid. Passion. Ini ang kalayo nga nagagaab sa tagipusoon sang isa ka persona na tuhoy sa isa ka butang. Para sa mga artist, ini amo ang art, poetry kag musika. Maapresyar man o kung hindi matagan sang importansya, bangod nga palangga nilang ila ginaubra, sila ang nagapadayon. Bit-bit ang paglaom nga pila ka adlaw, maabot man ang ila tion. Just keep on doing what we love. Kay once nga we love our work, na masagad ka gid, may pasingadtuan, may pasingadtuan ka gid.